Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:41. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Aksyon Radio. Kagkaroon ang inyo alayan. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Lunes, pitsa 15 na bulan sang Hunyo tuig 2020. Aksyon Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Aksyon Radio. Pila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, city legal officer bayatan, wala sang may nakita nga bayulasyon sa pagbutang sang palatandaan sa balay sang LSI nga naka-home quarantine. 150,000 sospisadong syabo na kumpiskar sang kapulisan sa isa ka lalaki sa siyudad sang Silay. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ginpasiguro ni Senador Ping Lacson nga magaupod ini sa nagaprotesta sa dalanon sa tion maabuso ang implementasyon sa ginaduso nga anti-terrorism bill. Suno sa senador, hindi niya pagpasugtan ang sinuman nga mangguba sa maayo nga intensyon sa ginduso nga hagna nga siya mismo ang nagsponsor sa Senado. Suno sa senador, nagaunod ini sang seguridad batok sa mag-aabuso sini. Kalakip na ang napulo katuig pagkabilanggo kag diskwalifikasyon sa public service sa mga law enforcer nga mapamatud-an nga nag-aristo sa individual tungod ginasuspitsuhan naghimo sang teroristang aktibidades nga wala magpahibalo sa hukom kag Commission on Human Rights. Amo ini kabaskog sang pasalig ni Senador Ping Lacson. Ang buot silingon, antes ini iduso, antes pa aprobahan sa Kongreso, kag aprobado sang Senado, gintun-an nila sang maayo nga hindi ini makalapas sa kinamatarong sang tagsa-tagsa katao. Baliskad sa ginakahadlukan sang kasimbahanan, ginakahadlukan sa pila ka mga sektor, mga grupong progresibo nga abusahan sa tion maaprubahan kag manginlayi ining anti-terrorism bill. Kung amo ini ang pasalig sang aton mamalida ang botsilingon, gintukod nila ini mas mabakod kaayo para nga madipinsahan kag indi dali-dali
nga dakpon katulad sang nabutang sa pila ka bersyon nga pwede dakpon bisan wala sang mandamiento de aresto ang isa ka personalidad. Hindi kagali pwede dali-dali makaaresto, dapat nga maagi gid anay sa hukom kag Commission on Human Rights. Kagkadako man sang penalidad sa sinuman nga madakpan nga nag-abuso kag ginhingalitan ining anti-terrorism bill. Kung pamatian ta daw ang seguridad sang pumuluyo ang tuyo sini kag ang terorista lang ang panglagson. Kung sa bagay, kung hindi ka man lang terorista, wala ka man dapat kakulbaan. Ang aton man lang, panilagan ta kung ano ang matabo sini, buwas damlag. Kabay pa, matuod ini ang pananawan sang mamalida naton halin sa Kongreso, pakadto sa Senado, nga wala sa pagpang-abuso nga matabo sa tion nga mangin layi na ining anti-terrorism bill. Lagdaan ini ni Presidente Rodrigo Duterte. Kung wala sa sang ibito nga bersyon, posibilidad mangin layi ini sang pungsod Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:46. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Pagdayon Aksyon Radio, Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year Art Tayupoy, Reporter of the Year Brian Norden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Agapasimbangwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radio.
inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 4:53 na morning. Bilog nga Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, katapusan nga adlaw sang Modified General Community Quarantine, karon nga adlaw pitsa 15. Anano naman ang nagahulat sa aton buwas nga adlaw, paano ang pagbulubaylo sa mga pulisa? Pila ka mga ipapanaog naman nga mga binag-ubag o nga mando gikan sa mga local government unit, gikan sa national kag IATF national. Ulat-ulaton ta kung anano ang mga bag-o-bag-o nga mando kag ano naman ang mga pagsulundan nga mahimo ipatuman. Sa sining kagahon tukion tanay ang aton patrol, nagalambiyong siya sa mga dalanon sang syudad sa Bacolod. Gina-monitor nila ang mga nagkalatabo, kamusta ang mga dalanon, kamusta ang syudad sa Bacolod, sining hindi gawa matulutugnaw kaayo nga kaagahon pitsa 15 sa bulan sang Hunyo. Ginaman ang aton patrol karon nga kaagahon ni Aksyon Alvin Graba. Balita sa patrol. Aksyon Alvin, kamusta? Aksyon Fred, mga pita sa Tubang Regional Hospital. Tudo mayo? Oo, kaya daw subong sining tiniyon Aksyon Fred, nag-aamat-amat naman dahil laba sang pila bala sa gwa sa kilid sang Corazon Locsin Montilivan Memorial Regional Hospital.
sa may kilid dampi sa may dalan sang Lacson Action Pred kunti ang maning original nga entrance. Diri karon pila naton nga mga kauturan ang nag-ari sa sininga tinion nagapila. Actually ang halin sa main entrance diri sa may dalan sang Lacson pasulod sa OPD department. Ara na ang pinaka ikog ara na sa lapit sa may Alis Budampi Action Pred no, sa may dalan sang Burgos. Ang sitwasyon ti gapungko sila kay gahulat sila nga maabri ang pertahan o kung ang ganhaan para makasulod ang ibandri nga magaluyag magpa-check up no. May ibandri gani Action Pred. Bali ang pasyente mo para diin siya sir. Ang pasyente mo ano ni siya? Orto. Bali anong purpose niyo subong? Pacheck up lang kung pwede na ano ron plan tawag mo nila pwede makakasti. Kakasa na mo ni. May kwanti siya. Simento. Simento. Simento ni siya Action Pred, no? Amo ni ang pila isa pa lang ni orto ni. Nakaagit na ni siya diri gali na confine na siya di. Ano ni siya? Na aksidente sa motor. Na-aksidente siya sa motor, kakaso ng simento ipa-check up nila Action Pred. Si Nanayo. Ma'am, anong purpose ta nga ti? Ang apo ko. Apo mo? Oo, pati kapoy ginakuha na di siya muna, kuryente. Oo. Balik naman ining adlaw nga ini. Okay. Ano oras pa ka ba nagpila, ma'am? Alas 3 ko gapon. Alas 3. Alas 3? Sini nga kagahon? Hindi, isang adlaw. Kahapon pa? Oo. Alas 3 kahapon pa ni sa Action Pred. Timakon mo na. Alas 3 pagka sang kagahon para makasulod man kahapon, way kakasulod daw? Hindi kay kinanglan amo kining aga ka magano kinanglan mapila gid ka di para nga makaaga ka pa para maaga ka pa makasulod. Timing gali ni daw ika number 3 ka. Number 1 sila. Pagabot ko ari na di sila mo aga pa na di sila ti ako na alas 3. Kaduwa ko number 2 ko. Number 2. Action Alvin, Yes, Action Pred. ano oras ka bukas? Alas 6 Action Pred ka bukas. Alas 6? Alas 6. Tapos may ari diri kay kagina naka-istorya kita sa gwardiya kagina. Wala lang natunon na live pero sili kay hindi man siya mapa-interview live. Ang orthopedic 50 ang pwede makasulod sa ortho pala na outpatient department. May ara man Action Pred kung gabusong OB-AB 15. May araman nga mga IM o kung internal medicine magpa-check up may numero man sila Action Pred I think 20 so depende kung diin nga department no sa nasiling na makato sila tanan sa OPD o kung outpatient department para mapa-check up ang ining mga pila ka mga pasyente. Si sir live ka subong sa Action Radio. Anong oras ka nagpila diri sir? Alas 3 sa hapon kahapon. Kahapon pa? Oo. So, diri ka na lang ginipungko? Diri na lang ko nagpungko. Hindi ka pahalin, sir? Sagay. Ha? Sa Sagay. Sa Sagay pa? Oo. Anong, ikaw yasan, ano ka, sir? Appendicitis ng akon. Appendix? Appendix. Pero naoperahan ka na? Tapos na. Pacheck na lang. Pacheck ka na lang? Pacheck na lang. Action Alvin, Yes, Action Pred? sambot silingon na halin pakapon sila dira, medyo bisan korpyo, hindi sila pwede marakop kay manti galinya. Yes, Action Pred, no? Kay ari man sila sa linya, gahulat man sila sang ila sining kwan, ang ila nga turno para makasulod. Ti iniyang gina-interview ta subong Action Pred, lapit sa main gate, no? Sang outpatient department o kung narin mismo sa kilid bala sang regional hospital mayo lang kay wala nagulan kay kung nagulan ni sa Action Pred ti lalaptagin ni sila no si Indayo nano ning imong bata mo ni? Oo, sir. Oo, nano ni siya? Nadagdag sa Carabao. Oo, nagdag sa Carabao. Oo, na simintuhan na gali ni. Oo, nakuha na ni naman sa buong schedule ining adlaw. Oo, anong oras ka pa di? Alas 4 sang hapon. Kahapon. Din ka mo nga bandwa? Ha? Din pa ka mo halin? Siya. Umuros niya pa. Umakon mo na Action Pred, alas 3 ang hapon kahapon, may alas 4 sang hapon kahapon man Action Pred. Action Alvin, Yes, sir. wala gyapon kita lisensyada makakuha sa mga nagkalatabo ang aksidente kag aksidente. Wala gihapon Action Pred, kagina naka-istorya ko kagina si Ernie.
Morales, wala gyapon ginapahanugutan sa nga makakuha, pero pwede kita makakuha suno sa ila, pero maagi ka pagid sa admin. So kung mga tagaan ka sa nga permiso pahanugot nga makasulod ikaw, diri naman sa kag makakuha sa mga balita, halimbawa gikan sa regional hospital diri may bata pa diho, may bata pa. Ma'am, paano mo si bata mo ni ma'am? Oo. Adin pa kamuhalin ma'am? Sa barangay Maaw. Maaw pa? Bago? Mm. Oo. Ano ni bata mo? Pa-check up mo ni? Oo. Oo. Ano ni bata mo? Nabali, yasiko. Bali yasiko. So, orto na naman ni Action Pred. That is why guro daw 50. Matong ginambal niya. Ano oras ka pa din pila, ma'am? Gina mga alas 3 lang. Ini nga kagaho na. Oo. Alas 3, ini nga kagaho ng Action Pred. Kaya matamat man kita sa Punta Bala Action Pred. Diri dampi na sa may Burgos na dampi Action Pred lapit sa may Lisboa yon. May ari diriya gahigda pagani Action Pred, no? May ari man diri sa silinga tinion nga nagatindog gagahulat man sang ila silinga turno. May mga bata, may mga tigulang, may mga senior pa. Si senior. Si ma'am din ka pa gani halin nga lugar? Andumanan. Andumanan. Anong oras ka pa di? Alas 3:30. Silinga kagahon lang. Oo. Paano ka, ma'am? Mapacheck up ko sa laboratory. Mapacheck up Action Fred, no? Sa laboratory. So, ano nga sitwasyon diri sa area, isa pa lang niya ako na sa mga na-interview ta Action Fred, ang kakalabanan diri ang orto. Magapangita ko sa mga nagabusong pero wala ko sa nakita ng nagabusong nila nga Action Fred, no? Action Alvin. Yes, sir. Abi, tingwaan ta nga makantuan man, posible buwas, ang provincial Kapitulagon, yung kadabo sa gareklamo, nabrihan na? Kahapon, Action Fred, in fact, paglabay sang patrol, sarado sa gihapon, no? Tanong natabo, hindi lagi palayag ni sa gobernador nga abrihan na ang provincial Kapitulagon, di ka sirado gyapon. Sarado sa gihapon, Action Fred, kay ginkuan taman to, Action Fred, no? Pagpadulong naton dito, sarado pa, off pa, closed para temporar na kabutang dito. Kapitulagon is temporary closed para sa publiko. So, muli ang nakitan man naton, pero i-check naton ni Liwat Action Fred, no? Base pa lang mag-new normal na, muli ni pagbukas o konsugod bukas. Kayo kita naton, pilag ang mga nag-jogging, waigid sa sulod sang lagun mo. Ragidya sa gwa sang lagun from North Capitol, pakadto naman sa South Capitol Road. Muli ang mga nag-jogging dira. That is why ang ibang gani ang nag-jogging na Action Fred, especially weekend, Sabado kag Domingo. Ang kalabanan nag-jogging dira sa area sang Old Airport balang runway balada. Muli ang namadamo nga nag-jogging. Actually, hindi man siling biya nga taga-tangob kag singkang, kundi may iban nga mga pangayaw para mag-ehersisyo Action Fred, no? So, muli nga sitwasyon diri sa area, sa gwa mismo, sa Corazon Locsin Monteliban ni Memorial Regional Hospital sang nasiling tana, temprano pa pila na para sa mga kauturan naton outpatient, luyag magpa-check up kag matagaan solusyon ng ilaman sang ila problema sa ikaayong lawas paarigi sa pagpa-check up. Rekta sa rekta sa Lacson, gwa mismo sang Corazon Locsin Monteliban ng Memorial Regional Hospital, binaksyon na ni Kiraw ang ka-action nyo. Action Alvin Graba, una sa balita, una sa action sa pagkalod. Action Radio. Action Radio, Philippine Standard Time, las 5:03. Problema, no? Ang mga pasyente natin, ano mo na? Kay may mga pulisa ang mga hospital. Ang hindi ko maintindihan niya, ang reklamo dire sa akon sa mga senior citizen, yan hagad palayag nga abrihan ang lagun at subong aga pa kami kay sila namon maka walking sirado man gyapon yati si Gobernador Lacson gito ang amon nabatian nga siling abrihan na ang provincial Kapitulagon nya sta subong sirado gyapon. What happened? Action Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Ang libre iya nga medical check-up kag libre nga konsultasyon nagapadayon. Dira sa Life Extension Clinic, alas 9 sang aga, tub-tub alas 3 ang takna sa hapon. Pamasyar ka mo dira sa Life Extension Clinic ang ginagamit nila standard gid kag acceptable nga pamagi sa medical consultation kay puro eksperyensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. May balaan pa kung ano ang
mga pamalatian kag matagaan sang nagakaigo nga panugyan kung paano lubaron ang among balatian. Kinahanglanon nyo ini, labi na subong sa kadelikado nga panahon. Langkoy bakal kamo sa produkto nila. Mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Makapalikaw sa aton sa 17 kasay isang kanser, kagalo 105 ka pamalatian. Ang numero 1 nga Life Extension Vitamin D3. Sa iban nga kapungsuran ang panawag sini Super Life Extension Vitamin D3 nagakakas sa balatian nga nagtapik sa aton kalawasan kag nagadipinsa sa balatian nga nagahana patapik sa aton kalawasan katulad sining COVID-19. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal ninyo sa tanan nga sanga San Sincer Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa GE Esteban Building, Dalan Lacson, Burgos. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:05 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawak kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19.
isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Rodrigo Duterte sa nagligad nga simana niya i-terminate niya ang kasugtanan sining Visiting Forces Agreement ini balang treaty nga ginasiling nga nagapanugot sa US military nga magpatigayon sang military exercises diri sa pungsod Pilipinas. Uy, anong natabo? Pagkatapos sang isa kapag pakighinunanon, nanda US Defense Secretary Mark Esper, subong man ni Defense Secretary Delphin Lorenzana, kundi gintalakay nila, sulusugilanon sila, kung paano, ano ang pagbinuligay sa magtimbang nga bahin, relasyon sa Estados Unidos kag pungsod Pilipinas, ay gulpi lang. Daw gin-suspender ang suspensyon sang military exercises. Anong natabo? Gulpi nagbaylo. Amo na nga si US Defense Secretary Esper nagpasalamat gid sa suporta sang Department of National Defense nga aman. Ginsuspender ang pagbasura sang Visiting Forces Agreement. Wala ginpadayon ba? Anong natabo? Maayo ang pagsulusugilanon, hindi lang pagsuspender nga hindi na pagpadayunon ang pagbasura sang Visiting Forces Agreement, may ari bala ini nga mando, may ari bala ini nga pagpasugot gikan kay Presidente Rodrigo Duterte. Gulpi nagbaylo ang tindog mo sa pungsod Pilipinas halin sa pagbasura sini. Ginkakas ang pagbasura, ang silingon anong kabulan man padayon ang military exercises sa pungsod kag Visiting Forces Agreement nagaukon maga padayon. Suportado ini sang Department of National Defense. Porte, no? Kung sa bagay, ang palayag to ni Presidente Rodrigo Duterte sa nagligad nga semana, suspension malanga, no? Ang silingon, anong kabulan nga suspension. Kung magsiling ka suspension, posibilidad pagkatapos sa anong kabulan, ibalik man. Depende ina sa pagpinungkuanay sang pursa militar sang pungsod kag Estados Unidos. Wala kalambot sa kabulan, no? Nagsugilanon lang si Esper kag Lorenzana. Balik ang Visiting Forces Agreement. Wala gin basura, gulpe, nagbaylo ang tindog sang pungsod Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:13 na. Dugang nga mga balita, dugang nga mga isyo, pagkatapos ang 5 minutos nga paid program. Standby. Banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat
Radio. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa, kilayon nga magpakonsulta. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. Kapi-kapi na kamuda, Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extract. Labi na gid sa may mga diabetes, manami ini siya kay wala kalamay, natural sweetener lang. Makabulig palerto sa inyo lawas kag paminsaron. Nagapangapin ang bilog nga pamilya, healthy pagkamutanan. Pwede kay lulo, lula, nanay, tatay, kag kabataan. Pwede sa mga estudyante, kay non-acidic kag non-addictive ini nga kape, ang Dr. Alfred's Green Coffee. Kay sa pagtuon dito sa Estados Unidos, dito lang nadiskubrihan nga kung berde pagali ang kape, porte ka powerful sa iya natural
antioxidant. Amo ini ang Dr. Alfred's Green Coffee. Ginimo sa Priska. Mataas kalidad nga organic green coffee beans, may liso sang mangosteen, loaded pa sang phytonutrients. Nagabulig tinlo sa aton sinitinae. Panawag sa iya natural colon cleanser. Kay kung matinlong aton colon, malayo kita sa masakit. May mga tao nga tatlo kadlaw hindi kay sar abyan hilo na ina sa sulod sa imot yan, dapat magwa ina siya. Kapi-kapi ka lang, Dr. Alfred's Green Coffee. Makibot ka lang, mangin best friend mo na ang comfort room. Ining Dr. Alfred's Green Coffee mabakal naton sa tanan nga sanga sang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Cheers and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Ananong nagahulat sa aton, mga bag-o naman nga executive order, ang aton paabuton magatakop karon nga adlaw ang modified general community quarantine. Posible mahalog-halugan pagid ang pagsinalayo naton dire sa siyudad sa Bacolod. Anano ang magapabilin nga mga mando ehekutibo. Ang duwa sa nakita na kon may posibilidad ang korpyo duwa ka bagay padayonon o kon base mauntat. Face mask padayon kay wala pa ya bulong ang COVID-19 negosyo maabre. Nagalabre naman ng iban pero iban may ara pa gina-eksido, may ara pa ginadilian. Ang mga classic ehimplos ni amo ang mga barbershop, salon, pwede ikaw kapagunting pero hindi pwede ining mga pedicure, manicure, kag iban pa. Diba si kon sa pagbukas sining Hunyo 15-16 may posibilidad. Dulaton ta ang mga binag-ubag o nga mando ehekutibo, luto nga ginaagunto kag ginahulat sang tanan, posibilidad ang kasino nga ginahulat man sang nagakatol ng dapadapa kag mga kamot sa paghiram-hiram dira sang mga computer sa kasino, pamatian ta kung may mga binag-ubag o nga mando ehekutibo. Pero sa nasilin ko na ang kalabanan sini maghalin gid sa mando nasyonal kag IETF nasyonal. Kag magasunod lamang ang local government unit magluwas sa pipilaman kamando ehekutibo nga ang mga local government unit lang ang may puder man. Luwas sa nasyonal, may mga puder man niya ang local government unit nga magpapanaog sang pila kamando ehekutibo santo sa sitwasyon sang isa ka lugar, isa ka probinsya. So amo ina ang ginapaabot aton anano naman ang mga binag-o-bag-o nga mga mando ehekutibo. Ga lalain na ang iba naton nga mga negosyante. May ara na nga mga pila ka pagpahibalo sa dole nga posibilidad hindi na magpadayon sa negosyo perdido. Madamo na sang mga negosyo, mga hotel, kag iban pa nga posible magatakop sang ila sini negosyo. Pwerte mo. Gasto ka lang, bayad kuryente, tubig, tanan. Bayad tao, wala income. Di sino man nga negosyanteng makaagwantas na. O galing, natabuan na nga ari kita sa kadelikado nga panahon nga kinanglan gid unahon taneng kabuhi. Ay ning negosyo, buwas damlag, basi makatulot tibawas. Pwerte, no? Ang igo sang COVID-19 sa ekonomiya, hindi maagwanta. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na, dugang nga mga balita, dugang nga isyo, pagkatapos ang mga ini. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to
nagpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Puente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy, Reporter of the Year, Brian Norden, News Presenter of the Year, Boy Duran. Special awards for Administrative, Nani Kirao. Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan. Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Cantong. Kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan anong kalintangan. Responsable. Kung mga tagpalamati, ari ho, kung may mga bukol bala nga magtubo sa lawas ninyo, sa mga babae ning sa liog at tubo ning goiter mo. Kalain lang tao kung magdako bala. Di sa una ginapaoperahan ina. Kung bukol sa baga, tumor kag iban pa, insigida ginapaoperahan. Ang pagpaopera, wala gid problema. O galing, amula na, may agi, may pilas, may pinalian,
Pero sa mga binagubag ko nga siyensya, na tukiban nga pwede gali tunawon pagi sa Santon Plus Herbal Capsule. So kung may goiter ka, may bukol sa baga, tumor, arthritis, kag iban pa, tunawan na lang. Agod nga wala gid sang agi bala. Di kalain na kung papirahan mong goiter mo. Ang guwas na daw biki kung magayo. Bisan paano may marka ginaya. Pero kung ipaagi mo sa Santon Plus Herbal Capsule, wala gid problema. Tunaw niya ang tanan nga mga bukol-bukol nga nagatubo sa inyo lawas. So, kung may bukol nga magtubo, no problem. Santon Plus Herbal Capsule, number 1 nga magpatunaw sa mga bukol nga nagatubo sa inyo kalawasan. Ang Santon Plus Herbal Capsule mabakal ninyo pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:30. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulong kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan.
Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. City Legal Officer Bayatan wala sa may nakita kuno nga violasyon sa pagbutang sang palatandaan sa balay sang LSI nga naga-home quarantine. Balita City Hall. Detalye upod kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Mayong Action Fred, wala sa may nakita nga violasyon si Bacolod City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan angot sa plano sang syudad nga pagbutang sang poster o kon tatak o kon palatandaan Action Fred sa isa ka balay sang locally stranded individual o kon LSI nga nagapaydalom sa home quarantine. Ginpathag ni Bayatan Action Fred, inibangod mayara sang Presidential Proclamation number 922 nga nagadeklarar sang public health emergency diri sa aton nga pungsod kag tuyo lamang sin Action Fred ang safety kagang ikaayong lawas sa sang publiko. Ginpahayag man ni Bayatan nga tuyo sang tatak nga mapahibalo Action Fred nga mayara sang persona nga naka-home quarantine lakip man ang mga persona nga yara sa sulod sang balay o kunang iyang mga himata. Suno kay Bayatan, tinutuyo lamang sini nga maproteksyonan ang locally stranded individual kag ang mga persona sa sagwa sang balay. Sa nibaluan nga una nga ginaduso sang Bacolod IATF nga ang mga LSI Action Fred nga gikan sa mga low risk area kangay sa Region 6 ang ipaidalom sa home quarantine kag makagwa lamang kung mag-abot na ang negatibo nga resulta sang COVID-19 testing. So the purpose there is to let the public aware that this place is under home quarantine and also those inside the house will also be very much aware that they are also under home quarantine. Actually, this is the protection of both those who are in home quarantine and those who are outside. Nabatian si City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan. Ang ini nga balitang ginadulong sa inyo sang Santon Plus Gold. Mabudlay mga kaaksyon ang magmasakit kag magpa-hospital bangod magastos para proteksyonan ang aton ikaayong lawas kag mapabakod ang immune system. Mag-inom sang Santon Plus Gold. Ini ang panigurado nga all natural extracts kag epektibo ang imo ginainom kontra sa mga masakit. Ang Santon Plus Gold ang mayara sang mangosteen, balunggay, margoso, garlic kag spirulina nga makitaan sa isa ka kapsul. Ang Santon Plus Gold ang mabakal sa mga butika. Kag syempre hindi man magkalipat nga mag-inom sang pinaka-healthy nga kape, ini ang Life Extension Coffee Mix. Ang Life Extension Coffee Mix mga kaaksyon ang pinakauna nga kape nga mayara sang vitamin D3. Gina-recommend sang DOH ang vitamin D3 bangod nagabulig ini sa madamo nga mga balatian kang isang cancer, nagabato sa mga infections, nagapanubo sang blood pressure kag nagabulig man pabakod sang aton na immune system. Ang Life Extension Coffee Mix ang mabakas Life Extension Clinic sa GA7 Building Lacson Seat, Bacolod City kag sa mga butika. Basta kape, mag Life Extension Coffee Mix na with vitamin D3 na kita. Ang kaaksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar, una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:39. Mabalik kami
pagkatapos ang mga ini. Sayron ta gikan ni Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang sabon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
sagod mangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Action Radio! Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na ngay, sabisan anong nagkalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:49 na. Diri kita, 150,000 sang sospitsadong siyabo na kumpiskar sa kapulisan sa isa kalalaki sa siyudad sang Silay. Detalye sini, upod kay Aksyon Brian Mordin. Aksyon Brian, please go ahead. May action Fred, the Cops Bypass Operation ay isa ka lalaki sa Shinda, Manisbog, Barangay Hawayan. Siyudad sang Silay, nagligad nga adlaw. Ang suspitsado din kilala diri nga si Marvin Santillan, 38 anyos, kay nagapuyo man sa nasambit nga lugar. Sa pagpanguna iyan ni Police Major Rolly Bondevilla, tigay nga nakonpiskar ining nagabalor 150,000 pesos sa binapatihan Shabu, kag sumuman 4,000 pesos na by basta money gikan sa suspitsado. Ang mga items action na Fred plus ang suspitsado yara nakaroon sa paghinakop sa Silay City PNP kag preso na sa custodial facility. Siri nga semana ginalauman ang pagpasaka na sang kaso
sa paglubag sa Republic Act 9165. Inang balita ini si Aksyon Brian Molina nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:50 na, mga blatter entry pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahilangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa pato. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, nagdangat sa 65 ang mga nagabayular sa simultaneous operations ang implementation sa wala pagsuksok sa face mask, social distancing. Kag nalakip na diri Action Fred ang mga curfew violators at in station number 1. Ito ang nakaladakpan, isa diri ang nadakpan sa curfew, while ang station number 4, ito ang nakaladakpan, 3 diri ang wala gasuksok face mask, 4 ang nakaladakpan sa curfew. Ang station number 2 lunsay 6 ang nadakpan, subong man ang station number 3.
And anom, station number 5, amo action ped ang may pinakamadamo, 30 ang nagkaladakpan sa wala pagsuksok sang face mask kag wala pag-observe sang social distancing. Ang station number 6, 4 ang nagkaladakpan sa curfew, while ang station number 7 napulo. Ang station number 8 kag station number 9 na connection ped, no, masyado katawhay sa ila sini nga lugar. Balita gikan sa patrol ang ginaduluman sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee fortified with mangosteen, santones kag stevia. Magkabuli kagud ma-prevent ang colon kag ginapagwa ang hiko sa tiyan agud malikaw kita sa balatian. Sa Dr. Alfred's Green Coffee, nagapangapi ka na healthy ka pa. Be fit, be smart, be healthy. Take Dr. Alfred's Green Coffee. Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa pagkulod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:56, Evergreen Herbal Capsule. Ang epekto sini sa aton lawas, nagatinlo, nagapabakod, nagabalanse sang sistema sa aton lawas. Ang 7 kasangkap gintingob sa isa ka kapsula. Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Dako ang mabulig sang Evergreen Herbal Capsule sa pagpanubo sa inyo blood sugar, bad cholesterol, uric acid, hyperacidity, sobrang asin, kag creatinine. Pero, kung kulang ikaw supply sang vitamina, katulad sang zinc, potassium, calcium, magnesium, dugangan ina sang Evergreen Herbal Capsule. Evergreen Herbal Capsule aprobado sang Food and Drug Administration. Amo ning gamitan ninyo, labi na subong perti ka delikado sang panahon kinanglan mabakod ang aton lawas. Ang sabat sina Evergreen Herbal Capsule. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:57 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa.
Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:02, standby na. Sa aton aksyon, Balitang Bayan, numero 1, nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, ay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,